Preparado na ang grupo sang Makabayan Block nga mag-upod sa hublag protesta subong nga adlaw Nobyembre 30 sa Luneta Park. Sa interview sang Bombo Radio kay Antonio Tinio, teacher is the party list representative, iyagin pahayag nga bitbit sang ila grupo ang mabaskog nga panawagan nga tanan nga may kahilabtanan sa korupsyon na dapat manabat. Suno sa iya, nagalaom sila nga pamatian na ang ila tingog agod mahatagan sang hustisya ang mga Pilipino nga ginkawata na pinaagi sa nagkalain-lain nga proyekto nga ginpatuman sa pungsod. Dugang panitinyo nga paagi sa sini nga hublag protesta, mapangalanan na ang tanan nga may kahilabtanan sa korupsyon ilabi na halin sa matagaan sang pwesto. Matagas nga pwesto. Lakip man sa panawagan sang nasambit nga grupo, amo ang gilayon nga pasakaan sang kaso ang tanan nga mga kurap nga opisyal kag mabalik na ang ginkawat nga kwarta. Gindayaw ni Antonio Tinio ang tikang ni former DPWH District Engineer Henry Alcantara sa pagbalik sang 110 million pesos nga kwarta sa Department of Justice. Suno kay Tinio, kabahin ini sa ginpromesa nga restitusyon ni Alcantara. Apang ginpunto niya nga may gamay pa lamang ini nga kantidad nga nabalik kag nagapati ini nga dako pagid ang kantidad nga nakawat sang nasambit nga opisyal sa gobyerno. Dugang pa niya dapat ma-recover sang gobyerno ang kabugusan nga kwarta nga ginkawat sang mga korap nga opisyal. Nagapati man si Tinio nga may yara pa sa mga dalagkuan nga opisyal sang gobyerno nga nangin kabahin sang korupsyon sa pungsod. Nagapanawagan siya kay Anay ako Bicol Representative Azaldi ko nga magpauli sa pungsod. Pamatud-an ang tanan nga ginbuyagyag sini sa publiko agod mahatagan na sang sabat ang tanan nga nagapangayo sang hustisya sa lapnagon nga korupsyon. Ready na po ang lahat para tanggapin ang lahat ng makikilahok sa Luneta. Of course, unang dadalawan ko po ay yung sa Luneta. Well, ang panawagan pa rin dito ay ang panawagan ng pinakamalawak na hanay ng mamamayan. Yan yung lahat ng sangkot dapat managot. So, ibig sabihin talaga, yan naman ang hinihingi ng mga kababayan natin, di ba, na matukoy, mapangalanan ang lahat ng mga nagsamantala at nakinabang sa pondo ng taong bayan, lalo na yung budget ng DPWH.